Sa number 4, no ID, no work policy para sa mga job order workers ang ipatuman sa Bacolod sa Enero. Natapos na ang profiling sa mga job order workers sa Bacolod City. Galing humaling kahapon na sugda naman ang pag-release ng sweldo sa mga JOs. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Magarit III nga sa Enero suguran man sang syudad ang pag-issue sa mga ID sa mga JO. Kasunod sini pagpatuman sang no ID, no work policy. Ang ID system ang ginmando ni Mayor Albi Benitez agod mapatod kung di nagatrabaho ang JO kag kung sano kutob ang iya kontrata sa syudad. Sa siniman nga pamaagi, tuyo sang syudad nga mapaiway ang delay sa pagpasweldo sang mga JOs. Damlag pa, nagpagawa naman sang memorandum ang syudad angot sa no referral, no work policy. Agod man mapunggan ang pag-duty sa mga ginakabig volunteer sa syudad.